Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. May Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpanamati region-wide, kapalagad kita sa Nabilin, isa ka oras, 16 minutos karong adlaw, Lunes, katapusan nga adlaw, nagasaulog kita sa National Heroes Day, kag katapusan man nga petsa, 31 bulan sang Agosto. Mga babay na sa aton ano man oras ang nga bulan sang tigkiriwi sa aton nga pagbugtaw buwas nga adlaw. Magasangko na kita sa ginatawag beer months. Bulan sang September. Lunes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa granda liwat naman aton nga mangin kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga namalag sa police blatter entry, aton sining kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang atong sining patrol to Crosswind Patrol kay na pa naman nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod sa liwat ato naman nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon,
sa ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder back to back sa aton nga piloto. Was-was lang ko na may ariya lang kon mais. Importante way lang malisya. Action papang Nixon tahong. Ang ato mga pagbantay sa mga balita update sa nasyonal kag international. Ang ato sa ring monitoring center sa Action Radio Bacolod. Builog nato ng puwersa ni Action and Defensor. Updan mo kita sa ato sa ring mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Viking. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kirandan ang inyo sinialagad. Ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras 13 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Sa kinandan ang unang abahin sa aton sining nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalwan sang kabong ang Dr. Alfred Spurman ang vitamin C nga makabato sa influensya. Gani magbakal na kag magsigi-sigi inom. Sang Dr. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol. Kag of course ang ini mga porsyon sa atong sining nga pagpangalagad ginadulong man sa inyo sa kalwan sa
inyo ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:52 na. 8 pa ka minuto sa nabilin antes kita magaungo sa tak ng alas 10. Maing gabi dira kada katutok na sa aton sining pagpangalagad si Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family. Amo man si Mr. and Mrs. Manuel Ku and family dira sa siyudad Sang Silay. Si Rogelio Toto Catalbas Jr. ara na nagapaurok-urok na siya. Upod kay Mrs. siya kabataan niya, pati ang iya amigo dira sa may puno lunok gapaurok-urok na, no? Ang mapisan kagawarding nga LTO chief sang Bacolod si Mr. Orioven Tampos nakatutok na diri sa aton nga pagpangalagad. Of course, si Engineer Nonoy Galunan kag si Ma'am Julie Hamandre sa All Sector Industrial Sales Kabangkalan abaw ara na. Si Maninay Senchamov, si Maymay Kagaloy Bibidor dira sa Rosario Heights, present na sila. Si Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family, Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and family, kay Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family, may gabi dira. Maman sa kay Toto Chong sa Apple Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, ara sila permi, gapa urok-urok din sa atong sininga pagpangalaga. Manaya-naya ang lakat sang panahon, although nga ti kung kaysa hindi mo gin malikawan, may ara nga paggulugalom sa pila kabahin sa atong probinsya, sa pila kabahin sa Bacolod, kung kaysa ma-eksperyensyahan mo ang natawag nila nga tulotalithi. Although nga ti si Baguio Julian daw amat-amat nga nag-exit sa Philippine Area of Responsibility. And according silang sa Pag-asa, ang ila forecast ang bulan sang September or if not ang bulan sa October, magasugon na kita sa ginatawag El Nino, ang ginatawag nga tig-ilinit. Kapiyar ka mo kung kaysa aga pagbutlak sang adlaw lasitido kasingki na, no? Malawig-lawig ini nga tig-ilinit naman ang aton nga ma-eksperyensyahan. Bermans na pro, diri na sa kamaga balbal na ang malawig-lawig nga tig-ilinit. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, las 9:55 na. 5 minutos para bilin antes kita magaungot sa tak ng alas 10. Si Maninoy Maig kag si Maninay Chari Salvacion temprano pa nakatutok na. Amo man si Mr. and Mrs. Mario Manang Linda Berdifrado. Sakay Marjorie Bolontati da ang amon mapisan nga tresurera sa barangay. Pa-check attendance lang siya. Si Japs Presbytero, check attendance lang. Mamay gabi nila kay Japs Presbytero. Kag si Pritz Dichoso Hilado, pa-check attendance lang sila. Kaya ara na sila. As usual, check na atong sininga Patrol 2, ang atong sininga Crosswind Patrol. Kamusta honta? Ang paglibot-libot ni Action John Diaz, maging prepara ni aktualis nga kanta si John Diaz. Sila niya before sangko ang bulan sa September karon sa kagahon patak alas 12. Sila niya maging prepara na kundi nga kanta ini nga Christmas song pero do party ni sa COVID mo, no? Version ni Action John, wala labot sang original nga version niya ni Jose Marichan. Pero ini ang version ni John Diaz, mabatian ta kagin praktisan niya gini kina-Action GM mo. Kakaon kami kinato sa GNG, ginapulo praktisan niya na ni. So, amo ni guro ang intro ni Action John sa pagpangalagad katapusan nga bulan sang or katapusan nga petsa sa bulan sang Agosto. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol Field Reports!
Yari sa aksyon John Diaz sa Patrol. John, good evening. Pasok, John. Fancy meeting you on my internet. Couldn't notice you, but your beautiful smile. Ara na! Ay na, ano? Pilan to ka stanza man? Amo na nanay, boss. Pilan to ka sentence man? Amo na nanay, kami pa na baktisan. Ari, ginumot mo. Amo na to nga practice mo kina nga da may kalima ka to masulit-sulit kina to sa Gingies. Hindi ganin ni manager to ka perfect sa kanta mo. Ati. Karon ginbitin mo naman. Aga puro practice na nanay, kamudlay. Oh, liwat to sa puno. Mga isa lang gulo ka paragraph ah. Hindi ko rin sa ulo, pa mo Ang second paragraph, buro sila ni GM, daso naman ang kuno pagbalik mo naman ah. Dako naman ganito supon. Sina bala, ari man uya-uya man tao ni nga galawas ko ng kanon sa baba mo sang pulo practice to kina karon di ka na makanta. Ari man ka way ka di ka practice. Sige na bala, ano ga na gani practice ka mo to, practice mo kina to. Actually, direct mo yung gabi sa to sa action. Karon gabi ang patol sa gihapon Inabitin mo si GM, feeling pa naman ni GM na mati isang kanta mo nga si Marichan. Ati, imuwas lang mula kay, ano tayo, paktisong tutudo. Total, ano pa ba lang nga? Ang gusto tayo, no, pala. Amo gani, na tani video ko tani ito pasalba tani ito nga Bermans bala nga kanta. Amo na sa, galing ito lang alang yun eh. Ha? Duwalan ako ng kabutang mong. Makakanta ko sa mga gabi ko, mauyan. Ayo di purma. Ano to kina practice mo kina. Gabilig gani si Miles sa imo karon. Gindali mo lang imo, gidali mo lang imo ya. Uy, may pagani kay Tiwa Chansa. Oh. Kung may harati, was-was. Galing ito lang alang yun. Sunod lang. Oh, sige. Pagbigyan si Jan. Okay, kabalo ka damo, gapamati ka dahil sa Ruben, nalay ka lang magkanta ko kapadalay na dili ka ron, ti maluoy, madamuya. Wala, boss naman si magkabati, man si Sermon Lopez kag i-download niya sa FB bla. Ati, amo kita pagambal nga, kung di sa magsikat, nasi mapugdan. Masim na magdamo, followers sa gulpe, kaya hindi ka puro dayaw. Gani, kita mo nagsaka ng followers, tao ka nagkanta ka ko, no? Ate mo pala na, ang kanta ko, pisa pala, fancy meeting you on my internet. Ate, pisa pa lang. Ano pa ginagani, karoon ko may sugpol, pag ginagaroon nga lawig-lawig. No? Kaya ko na upod mo may kanta, bido ka kapaon pala ni Action Dorel, di ba? Mag-greet ko rin si Action Dorel ay. Mag-greet siya. Kay, ano dan si Action Dorel, di sila malapit-lapit sa akong, di ba? Doon na mo rin lang. Kaya Action Dorel ko gabi. Action Dorel ang gabi na na. Good evening, everyone! Ba, gabi na galagaw ka pa ha? Gabi na ko nung galagaw. Pati ka nagalin. Gabi na. Kondisyon si Action Dorel eh. Ha? Kondisyon si Action Dorel. Gani man. Kondisyon sa at yung kinabasta mo ni Oras randa di tao ko sa. Grabe no. Aloy di yalang. Ulugya lang gamaya. Aloy di yalang gamaya, no? Sa tanan nga mga followers, kaya matamaton nyo lang, kay basim lang masundan yung kanta. Kaya hindi ka mo katulog. Amo na ginapabo sa tanan, tani mo. Sige lang, matamaton sila ni Kikabudlay, man ko ni Waswasan to ni. Kaya ko ni Waswasan to, ko naman nagkulubwas. Prepara na. Mga kakson, subong kami pa dahil kita nga nag-rembiyong sa sunod siyang Bacolod. Ang kami serya siyang Libertad Extension. Makitari ko makapit at kay Police Captain Elmer Bonilla, no? Galing kay ti, wala dito sa may backup 6 mo. Gani. Daso na nga, kung lang ba si makabalik, kung makabalik din sa ti makapit, kita dali, ganun kung wala, dahil naman ka nga stasyon, no? Mga kakson, karon gabi, kapaang sa paniempos, palibot sa syudad. Mainit-init ng panahon, dapat may mga ulo effect pan kagin. Gani. So, dapat kabalo ka magpanihol-nihol, do panihol lang luga pang tagit, kakson na rin ka. Para nga ngayon magpalapit. Samsa kita dali pa dahil nga nag-review, kita na ito ng talanon, tawhay na, wain masyado sa lakyan, may mga motorsiklo, nagaranda di, mga kakson na rin, ido, kita na ito sa dalan,
Sila na nga Luzon rin, no? Ang nagalambihong karon nga gabi. Pulis pwerte man ang lambihong nila pagsakyar sa pinaka mga lugar sa palibot sa sunod sang Bacolod mga kaaksyon ang pagpatigayon sa Police Visibility Patrol. Na-interview na ito, nakuha na ito sang statement si Barangay Kapitan Cesar Rios ng Barangay 1 and confirm na ito nga may isa na ito kakagawad sa ila barangay nga nagpositibo sa COVID-19 aksyon ereka. All in all, mga SAM na dakuno ang nagpositive na sa Barangay 1, lakit na daw Barangay Kagawad, ang pinaka-latest kay iniisa ka utility worker, no? Utility worker siya, nga sa nagdesisyon ng iladrik nga kompanya, nga tanan sila itay dalom sa swab test actionerek, no? Ang resulta, nagwa actionerek na positive sa COVID-19. Kaya mo na ko na matabod na sa area sa Purok Ilak, ang una nga gina-field off sa itong Agosto 28, iling 13, 14 ka mga balay, lakit na ang puloyan, siling nagpositibo sa COVID-19, 14 man ka pamilya, ang sa sealed off. Plus, buwas na talana nga i-sealed off ang 13 kadugang pa nga mga puloyan, kaya kabayan sa ilan naman rin health measures agad nga hindi na mag-laptop pa ang COVID-19 action sa may Barangay 1. Actually, pulo, ginatanay ko ng recorder. Ang natabo, ang isa gali ka persona dito sa action na credit sa area ng Barangay Granada. Pero dara ala siya tinagapuli gitsadto sa Barangay 1, galing tempo, sang nag-positive na siya, ato na to siya nagatinere sa may Barangay Granada action So, amo na ang natabo, Shamdra ang ilang COVID-19 positive. Gina-check pa gina nila ang ibang pagid nga mga reports kay pa tayo pa nga nagasulod, especially ito wala ang nagtay-dalom o kung nag-infra sa may mass testing agin patigayon. Kinapalantayan pa nasa nato naman nga mga kapulisan o sa ito nga mga otoridad action, Eric. No? So, may lockdown nga matabo, buwas? May ara, buwas. 13 ka mga balay. 13 ka barangay. Ano nga purok specifically dyan? Ang nakapabili ng sealed off, subukan mo rin Purok Ilak. 14 kag 13. Ang 14, nanligan Purok Ilak, dahil na sa lugar ni Edward Villas alias Gusaw kag ni Pareco Dudoy Planilla. Yes, actually. So, dira ang area, no? So, ang matabo sinidere, kung may lockdown, i-supportan dapat ka barangay. Kaya may mga pumuloy. Total number of family, kung na-include nato ng buwas ng sealed off, 27 actually. 27 families. 27 families all in all. Sa pila ka balay na? 27 man ka balay. 27 ka balay man. 27 families man. Wala pa na nabalaan ng individual. Pero most likely, ang balda rin ni Caprillos, hindi na siya magrubo sa sin ka mga individual. Kaya may ara pamilya, kisa nga tag-4, tag-5, o may ara kisa nga 3 lang sila, o 4 lang sila. Pero depende pa na buwas, no? Kung iisipo na to nila ang sitwasyon sa area mismo, action na rin. At least, Mr. Paano, may supportang barangay sa sinanggin silop nila da? Yes. And then may nakabantay man ng mga tanod sa barangay. Para kung ano ang kinanglanon sa mga residente dara sulod, at least ma-provide Manila. No? Kagti kung may mga ipabakal, dapat may masuguan gid sila action direct. Unless otherwise, wala kami may mo. No, masing karon na pilitar kung iba na kung maginuwa sila dira. So dapat serbisyoan gid sa barangay. Mo nakisama ang kabudlayan kung may ginapang sealed off sa isa ka lugar mo, kahit kinalang pulawan sa tanod, bantayan nila dira 24/7, ang mga kinanglanon, dapat may contact sila, no, nga matawagan nila abi para mapalabi o kung maplaskara ng mga kinanglanon nila, ipabakal ang kwarta kinanglanon dira. Ang problema na kung wala ka da cash gid ba? O kung sabi on hand, kay tik mabudayan kay gid magpabakalak siya direct, no? Dari si Barangay Kapitan Cesar Rios ang Barangay 1. Siyam. Saan una nakap na na result? Ang una,
Balikan ta si Action John Diaz na utod liya dyan. Lagol ko gamay-gamay buhin bulyon sa imo sining nga interview kay Kapitan sa Barangay 1. Kaya doon nga mafo lang imo sining tingog at same time tingog ni Kapitan. Balikan ta si Action John Diaz sa balik ka signal sa patrol to. John, please come back. Okay. Balikan ta liwat si Action John Diaz. Action Radio Philippine Standard Time alas 17 na sa inyo diring palatuntunan na gamamati kamo sa interview ni Action John Diaz sa Kapitan sa Barangay 1. Ang otoris sa siyam ka mga residente sa Purok Ilak ang nag-positive na sa ginatawag nga COVID-19. So may lockdown nga matabo buwas kag may mga partial nga bulig ang barangay way labot pang syudad kag ang office ni Congressman Greg. Balikan ta si John sa Signa. John, please come back. Yes, Action Arek, balikan man aton ang tingog aton interview kay Barangay Kapitan Rilio sa Barangay 1. So, ara na sa Kapgasiner sa Barangay 1. Oo, Kapgasiner, pero ang isang kwan ang tigat ng pagpaswab niya. So, holding niya ng polis ako sa isang balaya sa Luna. Okay, amo na sa Granada? Doon sa Santa Fe. Okay, Santa Fe. Kap, may ara ka da official sa barangay nga nag-positive or wala? Ano na sa Kap? Kagawa. Lalaki yung babae, Kap? Okay. So, ano na-Kap na ba yung result? Okay. So, Kap, may nag-positive na may mga SAM na may mga ipang field off na mo, Kap? Para? Ilan ka pa po, Kap? Mayarapang kami yan. Na pang-cross? Oo. Actually ka muna, ang statement ni Barangay Kapitan Cesarrillo sa Barangay 1 may angot sa mga COVID-19 positive cases sa ilang mismong lugar, Action Eric. So may mga contract tracing ginahimo dirang barangay magluwas ng siyam na ng positive na? Yes, mayara na napaidalam sa swab test, mayara iban nga pending ang result, Action Eric. Okay. And then iba nakagwa na kang negative ng ilang result, no? Pero ongoing pa na ang contact tracing kay buwas makandak sila sang sealed off. Okay. Then after sila actually sunod ginadala ang contact tracing man sa may area. Amo gina usually katabo kung may mga nag-positive immediately makandak sila contact tracing. Okay. May mga cases man nag-conduct man sila sang sealed off sa mga lugar, especially kung nagagwa pa nakarambiyong pa ining persona kundi man nga area, Action Eric, no? Okay. Kaya mo na ang atong interview sa iya ang detalye karon lasang nga report ining pagkapatay sang isa ka ginakabig NPA ay ranking official nga napatay sa pagservice ng search o kung warrant of arrest sa mga otoridad. Actually, amo sila lang ginatudlo nga aligasyon niya sa mga otoridad according sa sa may Filipina Army ngayon napatay nila amo ni sa ang leader sa nga ginaligaro ko ginatudlo mga NPA rebel o kung mga rebelde nga nagpatay tubla sa tong apat ka mga police area sang Banwat sang Ayungon, probinsya sang Negros Oriental. Okay. Sama ni ginatudlo nga high-ranking NPA leader sang Central Negros na Command Action Direct sang New People's Army, no? Pabatian natin karon sa itong pagbalik report ang statement ng kabusan ng detalye ano mga recover sa lugar paano nagluntad ining operation ni ginto na mismo sang kamatayon sining NPA ginakabigado nga NPA team leader o platoon leader. Okay. Amo na makaksyon ang pinakasitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Sa totaran ng kaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas among paguyang ko na pagrubo sa autonomy function ang mahigong nga kulon kagang hindi regular ang pagpagwa sa higko sa tunlawas sa may dako nga papel sa pagbaba sa autonomy function ang dapat timon simple lamang mga kaaksyon pamasugon kag pasanyugon ang ingan sa ton John Diaz, una sa Bacolod sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa
nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon dyan Diaz. There you have it ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa report sa ato siling Patrol 2. Balikan talang karon sa aksyon na dyan Diaz. Saya silidugang mga aksyon balita sa balik niya siling pagpangalagan. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:13 na. Ang report ni aksyon na dyan Diaz sa unang report sa ato siling Patrol 2. Ginadulong sa inyo sa kalawan sang Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ginatamyaw talandera sang happy birthday karong adlaw ika-84 nga tuig nga pagselebrar niya sang iya birthday sa buong adlaw. Happy birthday sa kay Mama Alice Cabiles. Sa kay Mama Alice Cabiles, happy birthday gid. Pasensya guro nga hindi gid makapauli ang imo pinalangga nga bata nga Ras Canada si Toto Armando Cabiles. Kagbilog yung pamilya nga mag-attend kung tani sa birthday mo tungod sang COVID nga problema. Some other times kuno sa palangga mo nga anak nga si Toto Armando Cabiles. Kaya extend na sa happy birthday sa imo kag ang bilog nga pamilya to subong sa Canada. Kag kapasalamat man si Kwan si Toto Armando Cabiles sa mag-asawa nga si Itong kag si Abilinda Carrera kay sila gid kuno ang naghikutar sang birthday ni Mama Alice Cabiles. Pasalamat gid nga dako ni Toto Armando Cabiles sa mag-asawa nga si Itong kag si Abilinda Carrera nga naghimos gid sang preparasyon para sa birthday ni Mama Alice Cabiles. Ayos! Happy birthday. Ginatamyaw taman dira, check attendance lang. Leo Siocon Perez and family. Kapamati man ang akong kabataan si John Ray, si John Paul, si Tita Nining Kuoy, at mga taga Sontua, Talisay City, gapa urok-urok gid. Kaya naka-lockdown sila kuno subong. Ang panamyaw aling kay Jing Britannia. Romo Pasaporte alias Kalbo, gapa urok-urok mano. Ang sobre kuno ni Aksyon Jan Diaz, ara na preparado na siling ni Sir Mon Lopez. Property Toto Samuel Castillo Armita, ara na siya ga paurok-urok na pamati diri sa aton nga palatuntunan. For info by virtue of General Order Number 47 Go EW-2020 1738 dated August 10, Police Major Antonio P. Benitez Jr., Contingent Commander of Pro 6, received the PNP Heroism Medal
The medal was given during the send-off ceremony last August, or send-off ceremony this August 31 at the Abiliana Complex by Police Brigadier General Pero. Congratulations ha, Police Major Antonio Benitez, nakabaton sang PNP Heroism Medal. Congratulations, Major Benitez. Si Mr. and Mrs. Gary Alusitain and family, gapa urok-urok gid pamati sa Action Night Patrol, no? Tamiyaw yaman si Maninoy Maeng kag si Maninay Chari Salvacion. Alin na kay Toto Gary Alusitain sang Tourism Office sang La Carlota. Ayos! Sige, i-check tara mga report na gikan sa ato sining mga correspondent outside Metro Bacolod. Standby sa report sang Escalante kag Sagaya Connection ha. Standby man sa report sa Central Negros. Unahon ta report live gikan sa siyudad sang Cadiz. Ang aton sining Cadiz PNP Connection, mga natipon nga police report. May gabi dira kay Toto William Frias ha. Mr. and Mrs. William Frias and family kag kay Robbie D. Aras laga pamati wa. Sa kay Noel Inson and the family, kapaurok-urok pa na. Check ta si Action Roger Gutib sa yasaning report. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Halang-hala signal ni Action Roger Gutib sa iluwan tangkad ang atong sining Sagay kag atong sining Escalante Correction with Action Tamon 40 line number 2. Tama yung gabi, please come in. Yes, Action Eric, maligid na gabi sa aton mga tagpanamati subong man sa aton programa Action Night Patrol. Ang siyudad ng Sagay, Action Eric, labi na gid ang Sagay City Police Station, nagapadayon sa pagkampanya batok sining mga violators Action Eric na wala nagatakod iya sang face mask, face shield, kag ilabi na gid ining mga motorsiklo ya Action Eric nga sa gihapon mga pasaway nga bisan wala na mga face mask kag face shield sa gihapon kag wala man mga lisensya, wala mga ORCR, wala na renew ang registro Action Eric expire. Amo ni ginakampanya subong sang kapulisan niya sang traffic division sang Sagay City PNP sa gihapon Action Eric kag madamo sang nagkaladakpan ining wala gid nagatakod sang face mask kag face shield Action Eric kag bangon siniti ara madamo sang mga nagkaladakpan kaina kada ang ilang mga motorsiklo ara impound sa Sagay City PNP. Bangod sining pagkapasaway nila Action Eric nga naga pinadungo lang wala gid nagapalati iya sa mga protocol kag sa mga guidelines sang aton iyang mga sa aton gobyerno ilabi gid sa LGU nga ining mandatory nga magtakod gid sang face mask nga sa diin maglagaw kung may baklon sa mga balaklan, sa mga balaligyan sa mga mall dapat Action Eric magatakod gid sang face mask kag sang face shield. Kaga bangod sini Action Eric damo sa nagladakpan kay nga mga violators kag bangod sini ang mga tao di sa Sagay no amat-amat gid nga naga kuha sang leksyon dahil pagadakpon gid sila sang aton mga kapulisan. Sa piyak na bahay ni Action Eric, si Police Major Antonio Benitez Jr. by virtue of General Order number Pro 7 sa Cebu Action Eric, does go AW-2020-1738 dated August 10, 2020, si Police Major Antonio Benitez Jr. nakabaton iya sang Heroism Medal. Ang ini nga medalya Action Eric ginhatag sa iya sang kaina napitsan Agosto 31, 2020 sa may Abiliana Complex, Cebu City. Kag ginhatag ini paagi naman niya sa persona ni Police Brigadier General Pero kag bangod sini Action Eric maripayon si Police Major Antonio Benitez Jr. nga nakabaton siya sang medalya sang heroism dito sa may Cebu City. Apisar nga siya ang commander sang Pro 6
sa isa iya ka humon o kung isa ka batalyon action erect na ginpadala dito Cebu gikan sa Rion's size. So congrats sa kay Tulos Major Antonio Benitez nga nakabaton sining heroism medal bangod sa iya pagsakripisyo kag sa pagserbisyo para lang malikawan o kung makontend ang virus dito sa may Cebu bangod diri sa Sagayti sang siya naga-hipi diri tinong tagyutay gilang action erect ang positive cases diri halos wala zero ang Sagay sang siya diri panguna diri sa may Sagay City Police Station. So amo lang ni manlong naton nga balita action erect ni gabi kanila naton sing maayo gid nga pagpamati orok-orok nila sa may banwa sang Murcia lockdown sila subong tingila obra orok-orok lang niya pamati sa Action Radio kay mga loyal ini sa Action Radio Action Erect ini ginatamyo naton sing maayo gid nga gabi dira sa kay Pastor Danilo sa Panta upod sang iya panimalay maayo man gabi gab monitor man puro urok man ni Permi sa programa Action Night Patrol lang ako nablos dito sa Taiwan si Loreline Chen maayo lang nga gabi kag maayo lang nga pagporok-urok sa pagpamati sa Action Night Patrol gikan diri sila sa Sagay Action Tamon 40 nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat Kirakson Tamon Forte sa imo sa nga report live dira sa may area sa Sagay kag Escalante ang police report na aksyon Tamon Forte giradulong sa inyo sa kaluman sa DTX 500 capsule o galiyang pagtubar sa DTX 500 capsule kay ang DTX 500 capsule Maria Dislate, check attendance lang si Jerry J. Innerland, araman to Archie Alipalo. Baw nagapaurok-urok man sa pamati sa Action Night Patrol program. Salamat kita. Kay to Archie Ray Alipalo. Again kay Mark Maria Dislate kag Jerry J. Innerland, mayo lang dira nga paurok-urok. Si Mark Barriadis Latiti taga Dulid ni. No, gapamati gisagli sa atong program ni si Santos William Bertumen kag si Flor Himina ara man na. Si Wing Aranas, si Tokayo Eric Santos, bawara isto kayo Eric Santos. Si Mami Elsa Beri kag si Bradji Dilag tutuboknoy baw ga paurok-urok man. Gapamati man sa atong sini nga pangalagad. Sa kay Justin Mark Porras, mayang kabigid. Ara man siya, pa-check attendance man siya. Rosel Villanueva. Ara man, pa-check attendance man, no? Si Noel Insonti, ato ni kasi Mario. Gapa urok-urok it pamati diri sa inyo nga palatuntunan. Si Lilian Lamis, ara man kag si Joy Vergara. Pa-check attendance plus si Orlin Vergara Hinsuli araman si Nonoy Paglumutan Noy may gabi dira si mo Nonoy Paglumutan kapabati asawa ko kag si asawa ko Cristel Monroe si Son family kapamati kay kay Christopher Makuring Edmar Kitilar si Jeremy Vidal, haraman pa check attendance lang. Si Mr. Mrs. Lilibet ninya, Ging Alib, haraman, gapamati man sa aton program. Melissa Sibutsi Huada, haraman sa. Si Mike Javier, pa check attendance man, no?
sila ni Chris Araneta kag ni Riani Tayhupon ano ni Kwani Action Art si Parente kapilido ya Jennifer Sibungada pa-check attendance mo si Jojo Padoko kag si Condrad Abalahon Polhencio check attendance lang siya si Gina Mandida Raman kag si Ronald Po pa-check attendance mo sige ang iban karon naman ha balikan ta si Gidali Aksyo Roger Goteb babilabo na siya why good Aksyo Roger Goteb kontak kami sa imong signal mo daw pulupin out kitang sarod sige balikan ta lang si Aksyo Roger Goteb lisot ara sa Tapalamatina for report live gikan naman sa Central Negros Aksyon Percival Villamor Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival may gabi please kamen Mayong gabi Aksyon Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Ang banwa iya sang Moises Padilla Aksyon Eric padayon ang pagbantay sang mga nagaalabot nga mga LSI kag gina quarantine gid sa municipal sang ilang quarantine facilities. Ilabi na gid sa barangay Gintanaan may ara dira silang mga quarantine facilities kag sirado man ang pagbantay sang tagsa ka mga border dira sa may halin sa may Kanlaon Aksyon Eric kag subong man sa sipak nga dalan nga sa oriental nga bahin sang Gilyulngan Aksyon Eric may tiara dita nga lakturan so ginahugot gid nga gina-implementar sang aton nga mga katapo sa nga kapulisan sa pag pamuno ini kag sa pag suportar man sa Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor Vice Mayor sa Banwa sang Moises Padilla Aksyon Eric. So kag ara man aton katapo sang mga kapulisan kag sang aton nga mga RMG nga ginapamunuan ni Police Captain Joey Mara no siya ang aton nga ginasaligan nga mag-upod sa kag mga escort sa among pagbantay sa checkpoint dira sa area. Ila binigid diri sa maya barangay sa Bangga diri sa maya pasulod sa Magalyon. Ginabantayan gid nga hindi makalusot ang mga iban nga mga lugar kung wala sang mga dala sang medical certificate kag pamatuod sang ila travel pass Aksyon Eric. So ginapasalamatan naton pasalamatan sang municipal sang Moises Padilla sang mga opisyal nga ang mga pumuluyo nagakooperar man sang pagbantay sang ginatawag nga pandemic nga COVID-19 nga hindi magsulod sa ila nga banwa. So us-us kita Aksyon Eric iyaya sa banwa sang Valladolid formal na gagin pasaka sa ang kaso sang aton kapulisan sa isa ka suspek nga dadakpan pinaagi sa bypass operation sang aton kapulisan sang Valladolid sa pagpamuno ini ni Police Captain Joseph D. Catunina, Chief of Police sang Valladolid PNP batok ini iyaya Aksyon Eric sa kay Pilumer Gigunia Icanson alias Disiting 55 anyos Aksyon Eric kag pumuluyo sang Suntri Barangay Tabaw Valladolid Negros Occidental. Ini si Pilumer Aksyon Eric narkobiran sa iya ang anom ka putos sang small hit cell transparent suspected shabu nga may market value naman ini Aksyon Eric nga 13,500 pesos. Kag ini ginpasaka formal ang kaso sa city prosecutors dira sa Bacolod Aksyon Eric. Kag ini siya nagapangatubang sang pagbayular sang section 5 kag 11 sang article 2 sang Republic Act 9165 sang Dangerous Act
Drug 2000 to Action Eric. Gani ang suspect nagaulat na lang sa commitment order nga ipapanaog sa korte agud inisya igaliton ang suspect nga si Pilomer sa BGNP halin sa lock-up cell sang Valladolid PNP. So mo ini ang aton nga natipon nga balita sa aton nga mga area of responsibility mayong gabilang sa kay Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jofred Sapanta kag Honorable Joseph Embultorio sang siyudad sang Lacarlota. Report gikan diri sa aton namtangan una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Salamat gid aksyon na Percival Villamor live report gikan sa may Central Negros. Ang balita ni aksyon na Percival Villamor ginadulong sa inyo sa kalwan sang May TC. Dugay ka na ba nag-anto sa imo Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:35 na. Do pulupinot gid ang signal ni aksyon na Roger Gutib dira sa area niya sa may siyudad sang Cadiz. Balikan ko lang yung parte bala sa kaso nga pagpatay kag paglutang kagabibla sa kay Norman Sola nga taga Purok si Gaidra Barangay 2 kay gintiro ni siya kagabi mo. Now tatlo ang igo ni Kwan ni Norman Sola kagin deklarar ini sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga dead on arrival. Actually man na-recover ang station number 2 kagabi sa crime scene sang I think tatlo to ka basiyo sang 9mm to bla mo. No, kag ining si Norman Sola actually drug surrender ni siya Pero more ginatutukan subong ni Police Captain Leo Istopa, hepe sa station number 2, more on personal ni. Ang ginauso nila din ang angulo, why man nila ginapahigad ang posibilidad nga drugs, no? Considering nga drug surrender ni si Norman Sola. Though nasahan lang kasi man nagbalos naman ang paglutang sa Purok Sigay. No, kaya kung madumduman nyo, may kaso ang gintiro sa itong Agosto 21 sa gabi. Ito napatay ba lang si Eduardo Garcia? Nadadrama na sa Purok Sigay, gintiro. Kaya ito, more on personal, kag daw drug related man ito ang ginauso yung guro sa pulis. Kaya kaya problema dara ni Captain Istupa. Kaya daw wala kasi may maiso kung makatag information sa pulis dahil. Diba naman sa Purok Sigay da ka Barangay 2, mga tao da puro lang ambot, wala ko balo, wala ko kita, wala ko bati, no? Kamu ganun ang hindrance ang sakit gid sa ulo ni Captain Istupa every time nga may kaso dira sang paglutang.
the baptism of fire ni kay Kwan sa kay Captain Leo Estopang Hepe sa station number 2. Ang kaso naman, ikaduwa nga kaso nga paglutang kapag patay kagabi sa kay Norman Sulada. Kagad, ini man nagluntad di nga shooting incident sa Purok Sigay, Barangay 2. Uri na nga ito ni nga biktima na kilala na ito na si Norman Sola Ibriones, 48 years old. Barangay Actionary. Sir? Bali, kagad, ini sir, amo ni nga tabo di mga around 7 o'clock. May shooting incident. Based man sa aton nga pagpamangko, sa aton investigasyon, ang aton nga biktima, Gintigro, Ladra Dampe, sa may mga sa sa may Purok Sigay. Kasubong sir, padayon ang aton nga investigation, nakakontak na kita sa pamilya na istorya naton, kaya ginapamangkot naton ang background sa iyang tatay, kung may mga nakaingwento niya tatay, previously set kasubong ang ato ng investigator case nagpadulong na sa PNP Crime Lab para i-submit ang mga nakolekta niya na mga ebidensya mo to ang tatlo kay official ng 9M actionary. So sa motive sir, anong ina-establish din nga motive so far? So far ang undetermined pa rin motive actionary kay based man sa ato na pag-litigan na uncooperative ang dito ng mga tao actionary kay kagabi pag-kadto man sa naton nga tropa wala sila may makuha pag yung informasyon actionary kasi siguro nag-block sila o wala lang yung cooperate mumanamon na buglay na sa amon na part pero natinguan namon actionary. Hindi na sir drug related, di considering na drugs are hindi ang napatay sir? Hindi pa kami kambal actionary nga drug related ni kay inauna namon ang personal anay na motibo actionary kay posible ni may mga nakontra ni siya kaya mismo siya hindi na pamakutan din namon kaya kasi may mga record siya bala dati amo na ginano namon kay ang iyan nga upot before din na matabo ang insidente ang mga ginalocate namon kay nani nakalin sa station ay Korea mo kasi yang nga stepdaughter ang taga-process nila papilit nakuhaan man sila naton sa joda informasyon actionary. So na-establish na isang takto yung kaupod din natabuan? Mangyari pa lang isa pa lang siya nga upod naman niyatan sa naman si investigator para mapalaot yung actionary kag makamangkot actionary so guys sa incidente kag kung ang nag-zero, si actionary, kasi makuha na natin ng description, at posible, taga-dira o kilala nila ni ang nag-zero. Bali, sir, ang nag-zero, isa mo lang ni? Yes, actionary, accordingly sa mga na-interview dito. Close range, kag din ang igo, isa ni sir? Close range ng actionary, tungod na igo, siya sa may kilid niya na portion, luwa ka, ganun siya tuwon kay katiil, actionary. Amo malang ginakuha natin ang medical bulletin niya kay kagabi wala ka sulod ang ating investigator case kay stricto ang protocol sa hospital actionary. Kung ang possibility, sir, kung base yung nagtiro niyo sa kay Sola, base mo man yung nagtiro kay Garcia to sir sa unang kasong nila? Kaya mo natin, hindi natutukan ang actionary kay ang malang sa balot, last week nagtabok na sa incidente na posible abo man guro na pang tiro na da. So, ginapalaapan natin kung maangot natin ni actionary based man sa makuha natin na ebidensya. Kaya ang mga ginapaniro, pero sila may mga backgrounds ang drugs bulaw, mo na? Yes, actionary, amo na ato na kadalman, pagit, gayo na kami sa barangay man, kagabi nagbulig mo sila sa amon nga anong bagay kami actionary buligan para ma-solusyonan kami amon yung silente. Sir? Sir? Thank you. Kaya na, sir, mga... Kaya ni Kwan kaya ni Captain Leo Estopa kay man
ang kaso sa station to, kapiyar ka mo, basta purok sigay gani, daway giya sang impormasyon nga makuha ni si Captain Estopa. So, mo ng problema ya, nga every time mag-usisa na sa, ang mga tao da, puraw ambot, way ko kabalo, way ko kabati, way kami kakita. So, problema ina sa station to, every time bisa sila magpungko da, kung may mga kaso sang tiniruhay, dati, ining kaso ngay kadua sa pagpatay kay Norman Sola, ti sila ni Captain Estopa kaya, no? Ako kapati ko kaya ni Captain Estopa, gani kay problema, mabalo ka ang pagsulbar sang kaso, hindi lang sila nga pulis lang ang maubra sini, dapat ang komunidad may intradi. Sa ano pamagi, informasyon lang yan sa pulis. Kung dinadlo ka maghatag informasyon sa pulis, sekreto, papel lang, padala lang da sa gamay lang da nga papel, kag iiplit lang da sa aton nga makapulisan, nga sir, ari informasyon gamay lang o tutukin nyo, basi makabulik ini solusyon, makatag ini sang kasulbaran sang kaso da, no? Kaya actually si Captain Estopa, pagkapaninguha man actually pobre ni mong nga masolusyonan ka masulbaran kaso. Ugaling kaya mo na siling ko again, ang problema kay uncooperative ang mga tao da, especialmente purok sigay barangay 2, hindi ka duman ni nga kaso pagpungko ni Captain Estopa. Siling ko, sir, kaya mo ni? Ya, kaya ko na, sir, galing kanya nga problema, galing sir, kay may mga tao na kung saan nga pamangkuto namon, way kabalo, way kakita, way kabati, puraw ambot, no? Purok ambot, way tami mo na. Kiti, on the other hand, ginabulubalansi, taman blanca, sining ko basi, hindi mo sila magatang informasyon sa pulis, considering nga hadlock man sila kagti, guro, ang rason nila ano man na makuha na mo kung magatang kami ng informasyon sa pulis man, pero hindi amo na nga rason, no? Buligan tani, hindi ni trabaho sang pulis lang, kundi trabaho sang aton pumuluyo. Ang aton dira ka mga barangay official, si Kapitanada, no? Sa barangay 2, no? Hopefully makabulig-bulig man da, bisan inputs lang, informasyon lang sa pulis naton, kay kung may mga informasyon lang gagagmay, i-develop na isang pulis naton, no? Ti hasta na sa gathered o evidence na pulis naton, as to sa mga sa pag-identify sa suspect, budlay man, no? Like sa kaso to ni Juan, ni Eduardo Garcia, no? Ti ato pagtiro siya to, ara man sa sagwa da, at I think nagbakal to isa inasal. Iniho naghapit man ni Tianggi, ginpalapitan na kagintiro. May tatlo na siya kaupod, according sa kay Captain Estopa, nga gina-establish pa nila kung sino to mga upod niya, nga tatlo to prior sa sining insidente, nga paglutang kagabi sa iya. So muna panawagan natin sa pumuluyo da, sang barangay 2, especially sa Proxigay, nga magbinuligay ka mo da bla, kay ako gapati nga kung hindi nyo nadira pagbululigan, hindi lang Eduardo Garcia, hindi lang Norman Sola mapatay. Basi damo pag magkalamatay. And remember, nga ang halos kang ginapaniro sa Proxigay, sa barangay 2, nagligad pa nga mga tinuig, kung ibalansi mo, kag padalman mo, may mga angot sa droga. Ang Proxigay, barangay 2, hindi man malipod na mo. Kung ano nga klase purok, kung ano nga barangay na, kung droga lang pagambalan. So, may mga suspitso kani nga ang nagatinumbahan ay da silahanon mo lang kay tungod sa lansihan na sa transaksyon kung sa mangutang na siya bu, ang ginutang sa bu hindi na mabayaran, ginasukot na to sa sang ginutangan niya, hindi pa kabayad, amo na bla, no? Kadamo sa mga kaso dira sa barangay 2, especially dira sa Proxigay, nga why gito masolbar because ngati amo na even ang pamilya gani sa mga concern, hindi na sa pamilya ni Juan, ni Garcia kag ni Sola, way taga refer sa ila direkta. May mga kaso da kati kung sa mga pamilya da uncooperative gani mo. In fact sa kaso ganito ni Eduardo Garcia, ang plano to gani yan ni Captain Estopa to nga ipa-autopsy ang bangkay, pero ang pamilya ga refuse kasi nga sir nila pa autopsya na, no? So amo na bla, no? Wa ta kabalo nga basi ko pamilya na hindi naman lang gustong magpasabad gid, hindi man sila gusto nga padalman gid ang kaso sa pagpatay, kani kita mo na siling ko bala. With all the respect sang pamilya, ang pulis nato gatingwa gid, by all means gatingwa gid, pero kasi siling ko kung ang pamilya mismo ang natungdan, hindi interesado mo na sining ko bala nga hindi ka mo gani interesado kang kamong pamilya kami mga pulis, pero ang pulis galing on the other hand may obligasyon nga maghatag kasulbaran, kamatagaan, solusyon. In other words, matagaan sa hustisya ang kamatayon sang mga pinaniro dira sa Proxigay sa barangay 2.
kabay pa, with hope and pray, nga hindi na iniliwat, madugangan pa ang kaso, kay kung madugangan pagid, ti mo na siling ko nga, ang problema, hindi igros pulis ang problema, basi kung aras pumuluyo na tunda, or basi may gamay man nga problema, ang atong dira nga mga opisyal sa barangay, no, sa barangay 2. Pero ay itugyan tala kay Kapitan Banguanga. Actually si Kapitan Banguanga listener na sa Action Radio mo. So pagi kay Kapitan Banguanga kuruda, kung sino dirang malapit nga mga puluyan, ako kapati ko nga may nakakita or if not basi may nakakilala to sa nagtiro sa kay sa una itong napatay nga si Eduardo Garcia, kag subong, ini naman si Norman Sola, kung kapati, kung nga may mga tao da, nga nakabalugid sang real score sa mga ginpamatay, galing kita mo na siling ko, may ara ginatawag kahadlok. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ako ya sa abilidad, kapasitad ni Captain Leo Estopaga, pati kuya, masolbar yan na daang kaso kung ang pamilya, ang mga pumuluyo dira, nga malapit sa lugar nga natabuan ang krimen, ako kapati kong nga masolbar ini sa katon sinikapulisan. Pero kung uncooperative ang pamilya, uncooperative din ang pumuluyo, hindi lang Guro Garcia kag Sola da magkalamatay, basi damo pa da ang magkalatumba kung kamo may kahadlok nga maghatag informasyon sa atong kapulisan. Kaya nagapamatay da, basi nga, pamatson tanis na da. Total mga tao da, kipot baman, ang mga pamilya sa ginapamatay, taway mga kooperas pulis, panumbahon tanis nila. In other words, gasagsag ang batasan sa mga nagapanumbada nga mga tao. Ito siya dapat ang nagapanumban itikab yun na ning baba na nila ninyo da, ang ihatag sa informasyon sa pulis, kutik lang, gamay. Bala na yung pulis, bala na sa Captain Estopa mag-develop na da. Di ba? Bisa na ano ka pulis visibility da sa pulis naton. Muli mo lang ka pulis gina bantayan sa manugtumba da. Kaya nagapaniro, tas proxy kay barangay do. Hindi man sila magtiro kung may pulis sa gawa da. So muna, again, bululigan taniya na masulbar nila ang mga kaso sang tiniruay kakipiratsyanay dira sa area sang Poroksigay, especialmente Barangay 2. Magabalik ang inyong sariling patutunan when we come back. Balik ang report ni Aksyon John Diaz. Pagkatapos lang sa katong importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon patayon Aksyon Radio bakulog saludo sa imo patayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan patayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato nga pagpalagad mga gabi dira kay Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sang Fujairah United Arab Emirates sa kay Sir Edwin Pinada dira sa New Jersey, kay paring Amik Garceniego and family dira sa London. Paring Amik na bato kung natingin padala mo salamat gid. Kay Mr. and Mrs. June kag Pretty Mahilom sa kay Madam Maria Socorro Di Mabildo Pajarillo. Pa-check attendance lang sila ni Francisca Joy Aragona Grisya. Pa-check attendance man siya. Gapamati man siya kag nagapaurok-urok diri sa inyo palatuntunam. Kay LCD Doy Koke, may gabigid. Sa kay Ma'am Gina Galon Pagsubiron da, may gabi. Sa kay Wing Wing Torida, pamilyay sa Valladolid kag sa Paranaque, ginatamyawi lang Wing Wing Torres ang UK. Marilo Villar Tanaman, may gabigid. Kay Nonoy Paglumutan, again may gabi. Kay Mr. and Mrs. Saldiriston and family, ara siya ga paurok-urok gid. Si Ma'am Pajarillo gali ara siya gali sa kwano sa Hinigaran. Si Jerry Hilugo ga pa-check attendance lang Si Jolito Gomez nagatamyaw happy birthday kay Mrs. niya Mary Jane Gomez. Alin kay Jolito Gomez. Sa Cityville Estefanía, ara si Joel Aligato Jimenea. Si Kirk Jam Guevara. Ara siya sa station, gapaurok-urok kid si Kirk Jam Guevara.
Balikan ta si aksyon na John Diaz sa Patrol 2. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon dyan sa balik report na please come back. Actually, kainas ang kaagahon na nagkakandak sa isa ka-operasyon ang joint team sa Philippine National Police kag Philippine Army. Agod niya iserbe ining tatlo tanan ka mga warrant of arrest batok aksyonerik sa isa ka ginakabig high-ranking New People's Army official mismo sa area sang Dangkalan o barangay Dangkalan sa Banwa naman sang Ilog. Ini ang operasyon ang nagluntad kay na sa kagahon o kung ipadagal kayo na sa kagahon, nagresulta sa kamatayon ni Michelle Fat alias Lakas, legal ang edad residente mismo sa 109 kilometrahe, Barangay Dangkalan sa Banwaman sang Ilog Aksyonerik. Sa itong interview kay Philippine Army 3rd Infantry Division, Internal Affairs Officer, Army Major Zenon Pancito III, iya diri naging kumpirmar nga ining si Fat Aksyonerik ang ginatudlo nila leader sa mga rebelde nga nagpatay sa apat ka mga kapulisan sa itong Hulyo 18, 2019 sa Banwa naman sang Ayungon sa probinsya sang Negros Oriental. Kagkalabanan sa mga warrant of arrest ni Fat, may angot man mismo sa pag-reactionary sa apat ka mga kapulisan. Naibaluan sa mga otoridad, base sa report sa mga pumuluyo, nga nagpauli sa ilang lugar sa Dangkalan na ining si Fat. Kag dito na gilayon nga nagkasas ang operasyon ang joint teams ng PNP kag AFP. Kaataon nila ginlansar ang operasyon, agud nga tani bila madakpan nga buhi ining si Fat Aksyonerik. O galing lang kay, base sa pagpayag na rin ni Pancito, nga layo pa lang kuno mga kapulisan, una na nga nagpalupok ining si Fat, rason kung nga napilitan ang pulis nga magbalos man sang lutang. Nakaangkon sa nagkalain nga pilas sa lawas ining si Fat, kaginingagaw padala sa ospital dira naman sa syudad sang Kamangkalan apang inyang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician. Na-recover dito sa area ko sa eksena sang krimen ang kalibre 45 nga armas lutang nga ginapatihan ginapanag-iyahan ni Fat Aksyonerik pila ka mga magazine kag bala sang kalibre 45 pistola, may pila ka mga personal nga gamit kag mga pagkabutang nga na-recover mismo sa tiniran sining ni Fat Aksyonerik. Ako kay Pancito sa ginakabig man nga leader sa nga grupo sa mga rebelde nga ginaligar dira naga-operate abi sa Central Negros. Something Army under the 15th Infantry Battalion jointly with the Philippine National Police conducted a joint law enforcement operation which led to dito sa sa isang high-ranking NPA leader at kilometer 109 Barangay Dangkalan, Ilog, Negros Occidental. Kanina na po August 31, 2020. Ang NPA leader was identified as Michelle Fats, alias DM or Epi, or Lakas din James, squad leader ng Squad 1 ng SYP Central Negros OPR ACBN, and his own high-value individual of Central Negros Fund. He was the leader of the group na-identified ng Philippine National Police as one of those behind the brutal killing of the four policemen in Ayungon, Negros Oriental last July 18, 2019. He has actually tatlo siyang standing warrants of arrest with criminal case number A2020-74 CRC, criminal case A202071 CRC, and criminal case number A202017 issued by the 7th RTC branch in Bapan, Negros Oriental. Actually, nabatian si Army Major Zenon Pancito III, Internal Affairs Officer sa 3rd Infantry Division. Balik nagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa buto na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka.
Salamat gid aksyon na Jan Diaz. Wow, lustuhan gid sa aton sining pagpangalagad karong gabi. May gabi dira kay Mr. and Mrs. Lito Tagalog. Wow, si paring Lito Tagalog kag si Mrs. yaw nang Bet Tagalog pa urok-urok pa. Si Toto Marlon Simonio Cortisa rapa. Si Sir Edwin Rigulao pa urok-urok pa. Sir, may gabi dira si mo. Si Jenny o si Sir sang Hong Kong, Araman. Si Teresa Oliveros, kapaurok-urok. Happy birthday Romeo Binco Jr. sang Mandaluyong City. Aling kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez, ang Panamya. Sa kay Jansan Caballero, asawa ko si Mary Faith Danyo, ginatamya ko lang. Kag pamilya Upong, nagapaurok-urok gid halin kay Jenes sa Alik Sanchez Upong. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining Amanon Action Night Patrol Program, Lunes ka edisyon. Magatakop ini temporaryo, balik ini buwas Martes ka edisyon. Sa unang adlaw kag unang petsa sang September. Pero manging kaupod nyo diri sa Action Night Patrol every Tuesday night, si Loverboy Action Marlon Hinabaya. Ato sining mga patrol Unit Reporters in Action kana palagay ko gabi sa kay Action Percival Bilemor, Tamon Forte, Action Jan Diaz, Action Papang Nixon Tahom, ato nga piloto sa Patrol 2 Crosswell Patrol. New Center Action and Defensor. Si Butchoy yun, nagingagaw pa. Butchoy, may gabi da. Ang ato sa mga technical partner sa studio ay Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup dali ka security guard Dato Nagbanwa, back to back ka security guard Campaner, with IT expert Action JM Baikin, transmitter control tower sa Barangay Talog Syudad sang Bago si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay security guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa mga station manager Action na Magbanwa, production chief News Director Action Rex Cantong, ang inyulagad ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, kasaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo sila papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.